Nagdangat sa 800 ka mga delegado gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pungsod Pilipinas ang nagtambong sa ginpatigay nga National Population Convention. Sa mensahe ni Iloilo Governor Third Officer Jr. ginpahayag sini nga tuman gid kay importante ang katungdanan sa mga population officers sa human development. Dugang pa sa gobernador kung istoryahan ng populasyon ini ang nagatumod sa mga tawo nga among nagabugos sa isa ka komunidad gani malahalon gid ang pagsanyog sini. Ginpakigbahin man ni Defensor ang Teen Center 2.0 program sa probinsya sang Iloilo nga isa ka innovation sang Iloilo Provincial Government nga may tuyo magpatukod sang teen center buildings in secondary schools nga magacater sa mga kinahanglanon sa mga pamatanon sa bugos nga probinsya sang Iloilo. K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.